Napasakana sa kaso nga homicide, kag frustrated homicide, ang magamay nga suspect sa pagpanglutang sa barangay East Balbarte Molo, Iloilo City sang Setyembre 8. Sunod kay Police Captain Jebela Cuesta, officer in charge sa Malapinpi nga San Pedro 9, sa ginpasaka na ang kaso, batok sa magamay nga Sanday Laris Sumbang ginabanta 50 anyos, kag anak sini nga si Mark Torres Sumbang 21 anyos. Napatay naman samtang ginabulong sa ospital ang biktima nga si Julius Nakasi 41 anyos, samtang nagamat-amat recover ang iyang utod nga si Jesse Nakasi 37 anyos. Sa investigasyon sa pulis, may daan nga rigotano na magtimbang nga kampo, samtang ginpayag nga sinabad ang mga biktima sa namatyan kag nakita ni Mark. Ang iyamay nga ginapulihan kag may kutsilyo ang isa sa mga biktima, rason nga nagkuha ini sa pusil kag ginpantiro, pero ginkuha man sang iyamay ang pusil kag nagtiro sa mga biktima. Accordingly, past year pagidya mga sila, mga hindi pagkaintindihan. Parang yan sa mga ka-K5 nga palawigon ang ato niya pag-insyende kag hindi gid magpadala-dala sa ato emosyon agod nga marikawan ang kaangay nga insidente. Balita nagikan sa distrito sang Molo. Ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.